morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
the Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombolado, Philippines. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipay nga adlaw, mga kauturan ko kay Kristo Jesus. Subong nga si Jesus napatay kag nabanhaw sa amuman nga bagay, ang tanan nga nagkalamatay nga nahiusa kay Jesus, pagadalhon sang Dios nga amay upod sa iya. Ginasaulog naton subong ang kapiyastahan sang tanan nga mga minatay. Dumdumo naton sila ilabinagid ang aton mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan na. Kay subong nga ang tanan nga mga tawo nagakalamatay tungod sang ila kaangtanan kay Adan. Sa amuman nga bagay, ang tanan pagabanhawon. Tungod sang ila kaangtanan kay Kristo. Mga muyo kita para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan. Sa aton mga ginikanan, utod kag kaabyanan, mga paryente, kag ila binagid yadtong mga kauturan naton nga wala sang nagadumdum na sa ila. O Dios nga amon amay, nagatuo kami nga ang imo anak napatay kag nabanhaw sa mga minatay. Pamatii ang amon mga pangamuyo kag palig-una ang amon paglaom, nga ang amon mga utod nga nagkalamatay magambit man sang pagkabanhaw ni Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1, tubtob 6. Hindi ka mo magkatublag. May pagsalig ka mo sa Diyos. Magsalig man ka mo sa akon. Sa puloy-an sang akon amay, may madamo nga mga hulot. Kung hindi ini matuod, sugiran ko bala ka mo nga magalakat ako sa pag-aman sa lugar para sa inyo. Kung magalakat ako sa pag-aman sa lugar para sa inyo, magabalik ako, kagkuhaon ko kamo upod sa akon. Agod kundiin ako, didto man kamo. Nakahibalo kamo sang alagyan padulong sa akon kaladtuan. Si Tomas nagsiling sa iya, Ginoo, wala kami makahibalo kung din ikaw makadto. Paano namon mahibaluan ang alagyan? Nagsiling si Jesus, Ako ang alagyan, ang kamatuoran, kagang kabuhi. Wala sa may makakadto sa amay, kung hindi paagi sa ako. Ginsaulog naton kahapon ang mahimayaon nga kadalagan sang tanan nga mga santos kag santas, the Triumphant Church. Maglingi naman kita subong sa pagdumdum sa aton mga utod nga nagkalisod pa sa purgatorio. Nagakinahanglan sila sa mga pangamuyo kag kaluoy agud mapadali ang ila pagsulod sa ginharian sang Dios. Ato pa sila didto kag nagaantos agud mabayran ang ilang mga kasalanan. The Suffering Church. Ini nga adlaw sang pagdumdum nagsugod sa sulod sang ikapito o kon ikasyam nga siglo, paagi sa tuigan nga pangamuyo para sa mga minatay, sa mga katilingban, sa mga monghe. Sang ini nga pagdumdum ginbutang nga permanente sa sini nga adlaw, nanginbantog sang pagsaulog sini sang ikanapulo nga siglo. Masami ini nga ginatawag Piesta Minatay. Kag ini nagapahayag sang Kristiyano nga pagtuo sa katilingban sa mga santos,
kag sang aton kinahanglanon nga magpangamuyo sa isa kag isa sa simbahan. Ilabi na gid para sa mga kalag sa purgatorio nga nagkalamatay sa ila tawhanon nga kakulangan. Subong nga adlaw, aton pamalandungan ang misteryo sang kamatayon kag ang aton mga pinalangga nga nagtaliwan na. Bisan wala kita makasiguro kung diin na sila, nagatuo kag nagalaom nga sila naluwas. Padayon man kita sa aton pagpangamuyo para nga yadtong mga yara sa purgatorio matinluan sa ila kasalanan. Nagatuo kita nga paagi sa dako nga kaluoy sang Dios, ila man malabot ang kahimayaan sa langit. Aton gid dumdumon ang aton mga pinalangga nga nagkalamatay na. Ihalad ta ang aton mga pangamuyo kag sakripisyo para sa ila. Ilabi na gid ang paghalad sang santos nga misa nga amo ang the best offering nga aton mahatag sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan na. Mga miyembro sang aton pamilya, abiyan kag paryente diri sa duta, sarang makaampo para sa ila kaluwasan. Si Santo Papa Benedicto XV nagdesider nga ang tanan nga mga pari sa bug-os nga kalibutan magmisa sang 3 ka beses sa sini nga higayon. Mga utod, ang pagpangadi para sa aton mga pinalangga nga nagkalamatay kag sadtong yara pa sa purgatorio, makabulig para sa minatay. Pagdawat naton sang komunyon kag mga sakripisyo aton ipahingnungod para sa ila. O Ginoo, hatagi sila sang kapahuwayan nga dayon kag magsidlak sa ila ang kapawa nga walay katapusan. Kabay nga magpahuway sila sa paghidait kag maambit nila ang kalipay upod ang Amay sa langit. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtunuuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Paano nagapabutyag ang simbahan sang iya pagtuo sa Trinidad? Iya inigin pabutyag paagi sa pagtuad sang iya pagpati sa isa lamang ka Diyos nga may 3 ka persona, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Ang 3 ka Diyos nun nga persona, isa lamang ka Diyos, bangod ang kada isa sa ila, alalangay, nga nagaangkon sang kabugusan nga pagkaisa, kag indi mahamulag nga Diyos nun nga kinaugali. Ang kinatuhay nga aton makabig, amo ang relasyon, o kon kaantanan nga nagapatunga sa tagsa-tagsa. Ang Amay, amo ang gingikanan sang anak. Ang anak naggikan sa Amay. Ang Espiritu Santo naggikan sa Amay kag sa anak. Ang katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang na dapat mo maybaroan. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 26 minutos na nakarigad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayaga Pilipinas, mayaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Martes na kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 2 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021 na kag All Souls Day na sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo subong gid ang adlaw sa mga patay kahapon ti adlaw sa mga santos November 1 no so All Souls Day subong November 2 sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo and kamusta ang aton iyang long weekend no sa aton nga mga tagpalamati balik na subong amat-amat sa normalang tanan kay or balik na kita no sa aton iya nga tagsa iya ka mga trabaho and it's 53 days to go na lang mga kabinan kag Christmas na 53 dias na lang no muna kada sigang aton iya nga mga inadlaw. So kamusta ang selebrasyon naton sang tigalalag no sa aton nga mga kabombo medyo lain man ini sa aton iya nga nang kinaandan pero sa aton nga mga kauturan man ti okay lang na importante ya nagobserbar kita sang ginatawag iya nga minimum health protocol no debla importante nagobserbar kita sa aton ginatawag nga minimum health protocol nagsunod kita para nga hindi na masyadong magdinugang pa ang aton iyang mga kaso. Kay in fairness,
amat-amat nagid man yang naganubo ang kaso naton sa COVID-19 no sa aton iya sa bugos iya nga pungsod Pilipinas. Anong mga nagapanguna nga mga balita ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agad rigid lamang sa aton iya nga palatuntunan no sa Bombo Report sa first edition. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita ang aton man iya nga diskusyonan. So una kita no sa mga nagapanguna nga mga balita local kay speaking man bala iya sa aton yung mga kabombo sang All Souls Day dito sa may syudad sang Sipalay. May aras to sila sang sementeryo nga natarana para sa COVID-19 parte no. Abi na nga rin mga tao lang nga nagka-COVID positive ang muning ginasiparar sa mga hindi COVID positive subong niya di ko nagtaliwan kay separar kagid no dito na sa may syudad sang Sipalay. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita no ang request ni Bacolod City Mayor Filio Bing Leonardia sa pag-downgrade sang alert level status naton kay alert level 4 pero tinagambal ang syudad nga tinubo na gid man yang kaso naton diri no so mamatian ayhan sang National Interagency Task Force kay alert level 4 kita sugod sa nagsugod kahapon November 1 until iya mga kabinan sa November 15. Kag subong man, hibalo naton dugang nga reaksyon sa mga utod naton nga mga drivers sa pagkakas ng sining mga plastic barriers sugod sa November 4. No, ano na lang matabo, no? Tikon kakso ng mga barriers, ti amugya po ng mga pasahero, pero ti malikawan tang pag inikit-ikit sa mga pasahero, no? So, ano ini no ini tanan ha ang ato yang diskusyonan man sa ato yang mga kauturan kag subong man sa ato yang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita no sa mga balita pong sudnon man nga ato yang diskusyonan sa subong iyang aga sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita no nga aton iyang tutukan hibaloon naton ang pinaka-latest update sa aton yung mga kabombo. So una kita ang COVID-19 cases sa Pilipinas no naganubo nagidman lowest in 5 months 3,117 no bago nga nagdugang kaso kahapon so lowest ini siya in 5 months kaya hambal gani sang Okta Research ang COVID-19 cases sa Pilipinas posible nga manubo pa sa 2,000 daily no sa katapusan iya nga bulan sang Nobyembre. Kabay pa no matamat na gidman no kag subong man sa dugang pa nga mga balita no ato diya nga diskusyonan ang PNP nagdigo ni sang special investigation team sa kaso sang ni Claire Diergos no naging patay sa sulod sang salakyan sang ex-mayor. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita no ang update sa atong train attack ni Joker no sa Tokyo, Japan ti pinaka-latest update way man sang Pinoy nga nadalahig. So sa liwat ha initanan no sa aton nga mga kabombo ang aton man nga diskusyonan no samtang kita nagapangalagad sa subong nga aga trigid lamang sa Martes naman nga edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa liwat All Souls Day adlaw subong sang mga patay no so sa aton nga mga kabombo so sa liwat no initanan ang aton iya nga tutukan. So kamusta ang tigkalalag nyo especially kahapon or kagabi ano mo aton magin paluto may suman pa da amo na kalabanan no may suman pa may ibos pa may kalamay hati pa. Manila ko ng suman ko no mapaligaran ni sa kaadlaw tapos magbugnaw siya dira na manamit kanon no inabalang ginparisan mo kape bawo kasampat gid diba si subong may nagakaon dira no aga pa suman with kape or ibos or ano dira no nga mga ginahanda naton sa tion iya sang ginapreparar naton sa tion sang tigkalalag no. Okay lang na, no? Importante sa ato niya nga mga kautulan safe kita kung may man kita nakapa sementeryo. Kaya until today, no, November 2, sarado pa ang ato niya nga mga sementeryo, no, mga memorial parks, no, kag iban pa, Colombaria, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Actually, sa Bugos man nga pungsod Pilipinas, iba nato yung mga kautulan abroad ho, no? So,
Syempre lain gid kun diriya tinagaluto kita sa mga ining mga kalanunon no nga mga pilit sa tiyon sang piyesta minatay. So sa abroad to iban to makadalo-dali kat manluto pero iban to gina-imagine nilang mga kudkudanay sa mga lubi no. So amo ina anyway no importante ti ang aton nga mga minatay aton iya mga kabinan nga gina pangamuyuan no sa ila man iyang sa subong no ang ato nga pagpangamuyo gid sa ila although mal nato ti maintindihan man nila kun hindi kita iya mga kabinan makabisita sa ila sa patio kay ti anytime man pwede man kita iya makabisita no kun hindi wala ginapahanugutan ang All Souls Day or sa Piesta Minatay adlaw sang mga patay. Okay, sige, 35 minutos na no ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So sa gihapon kahapon nagsugod na kita. By the way, congratulations sa first batch sang aton iya nga mga winners sa aton nga promo diri sa Bombo Radio, ang 1-2 Panalo Promo 2021. So today, bantayan ta naman ang dugang naton iya nga mga winners or dugang iya nga mga tagdaog. So sa aton nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation no ang Bombo Radio Philippines wala gid buya sa tunga sang pandemya kag maisog nato ni ginlunsar ang 3 ka mga nationwide no nga mga promos para sa tuig 2021. Di sa first quarter aton ginlunsar ang Buena Mano Salvo year 16 no nagpanagtag sang 8.5 million in total prizes kalakip na diri ang ika 73rd Bombo Millionaire. Kag sa tunga sini nga pandemya ginsundan sang enhanced suwerte sa palengke promo nga buya sang 6 million pesos para sa kada semana nga cash siyahan sa mga promo centers kag suki nga mga tsendahan. Kag amo na ini ang last quarter promo nga nagsugod sang November 1 no 2021 meaning kahapon nga daw Lunes kag ang cash siyahan nga may 6 million pesos in total prizes nationwide. So sa kabugusan para sa 3 ka nationwide promo sini nga tuig nagdangat na sa 20.5 million in total prizes ang gintigana sang Bombo Radio Philippines sa pihak sang sulit-sulit nga pagsirado sa ekonomiya kag tuman kadako nga pagtilaw nga aton tanan nga nalampuwasan. So gani pinaagi sa 1-2 Panalo Promo Part 20 ti madayon gidiyang Pasko kag ang madason nga ika-74th take nota ika-74 nga Bombo Milyonaryo nga aton mahibaluan sa mismo adlaw sang Pasko sa December 25. So 53 days from now no may bago na nga Bombo Millionaire. So nagsugod na kita kahapon no sa paglawag sa mga winners. Bantayan nyo naman today ang adlaw-adlaw nga cash siyahan. Adlaw araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa kag bangod nga promo ini sang Bombo Radio Philippines. Ang premyo among nagahulat sa tanan nga mga masuwerte nga mga magadaog. Kay man sa liwat, may isa kita ka winner sang 1 milyon ka pesos cash para sa ato niya nga grand prize. 4 ka mga winners sang tag 50 mil pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao. So ang ato niya nga guaranteed prizes and 24 key areas. No? Ang ato niya first prize, 15 mil pesos. Second prize, 10,000 pesos. Then ang third prize is 5,000 pesos. So sa daily winners, no, meaning sa kada istasyon sang Bombo Radio and Star FM, 3 ka mga daily winners, 15 ka mga winners na kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes each. Meaning may ara sang 500 pesos cash
kag 650 pesos nga gift pack. Lunes na siya ha, to Biyernes ang promo, magadugay ni siya sa sulod sang 7 ka semana. So first week kita subong sa paglawag sa mga winners and ikaduha kita nga semana. Second week kung maghimo ka mo sa entry subong nga maghulog sa araw-araw may cash isiyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radyo kag sang Bombo Radyo Philippines, no? So, again, sa liwat ha, agud nga makapasakop sa mga wala pa nakapasakop, no? Magbakal sa mga required proof of purchase sa aton nga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyong lugar. Makay nagsugod na kita sa November 1. Again, sa inyo dira nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So week number 2 na kita sa pagkumaton sa mga entries. Title sa promo kag ang pangalan sang Bombo Radyo, no? Station sa inyong lugar, meaning diri sa Bombo Radyo Bacolod. Siraduhan gid sa maayo ha, mga envelopes agud hindi madula akon mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini, no? So adlaw-adlaw may chance kamo nga magdaog sang dalagko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. So ihulog ang inyo nga mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radyo kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. So bantayan ha, kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radyo. Like this happen sa Bombo Radyo Bacolod, ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo nga puluyan. Alright? So, sa ato niya nga daily winners sa liwat, alin Lunes to Biyernes, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyo nga Bombo Radyo sa inyo mga Bombo Radyo dapat nakatutok diri kamo sa Bombo Radyo Bacolod bangod mahimo nga bunutan ang imos nga entry ha. 3 ka mga daily winners para sa instant cash gift pack worth 1,150 pesos, no? 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga valor sa gift pack. So tatlo ni siya ang magadaog adlaw-adlaw, Lunes to Biyernes. So 15 ka mga winners kada semana sa sulod sa liwat sang 7 ka semana. So amo na yung ginambal naton nga ang premyo among nagahulat sa aton iya nga mga daily winners, no? Kada winner hatagan ni siya sang 6 ka oras, take note ha, 6 ka oras, no, nga tiyempo nga tion sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang pangalan. Kung hindi makaabot ang winner sa natala nga oras, liwat nga magabunot, take note of this ha, liwat nga magabunot sang paribawo nga winner tubtob nga maklaim gid tanan ang natigana nga premyo. So in short, no, dapat nagapamatigid sa aton diri sa Bombo Radyo, no? Kung nagahulog ka mo sang entry, especially kay kalugon sang ma-forfeit ang imo nga premyo. So maghulog na sang inyo nga mga entries, agud may tsansa nga mangin isa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. So nagsugod na kita again paglawag sa mga daily winners kahapon November 1, no, 2021. So kamo dira, no, sa mga kabombo naton, padayon lang ang pagbakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa mga masunod naton iya nga mga sponsors agud wala untat ang inyo sini nga ba pagpasakop kada semana. So sa aton iya nga proofs of purchase, no, so kabalokoti ginagamit or nagainom kita sini or ara gid na siya sa aton pwede gid, no, everyday. So like ang Alfonso Brandy sa mga mister, gets ang lasang hanap mo, di ba? Kung medyo kapoy-kapoy, doon ka namin man pulo priming gid, no? So, sa proof of purchase, isa sa mga misis sa tipunon, tagid ang isa ka bottle cap, sa bisan ano lang nga size, sang light, platinum, zero, or solera. Isa na ina ka entry. And of course, subong, pwede naman kita iya makapailo-ilo, no? Basta may negative or basta fully vaccinated kita, duwayos na, no? Ano man sang problema. Or Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House proof of purchase naton, isa ka coupon for every 100 pesos purchase ng jewelry, watches, sakon bisan ano lang nga pawned item.
Okay? And of course, aton yung mga kabombo, sa subong nga pandemya, kinanglan gid naton sang food supplement. Diba la? Panyawan, no? Seed panyawan. Basta panyawan manunggal. So, isa ka empty blister pod, o kung banig sang panyawan, luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, o kung panyawan banaba, o kung garlic plus, makabuhay food supplement capsule. So, sariwat, nagsugod kita sa paglawag sa aton nga mga winners kahapon November 1 and today. Padayon lang sa paglawag naton sa mga winners ang 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa madason nga bombo milyonaryo sa adlaw sang Paskwa December 25. 6 million pesos and total prizes nationwide. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash, siyahan pa. So good luck sa aton yung mga loyal nga mga entry centers and participants para subong naton niya nga promo. Kaya man mo ni ginambal naton nga kung maukod ka lang, kung mapisan ka lang, the more entries you send, the bigger chances of winning. No? Diba? Pisan lang kaysa subong subong nga pandemya, mo ning ginambal, kabudlay, kapuraot man sa ato niya nga tiyempo, no? So sa ato niya mga kauturan, pisan lang gid kita, no? Sa ato niya matag-adlaw nga pagpangabuhi. Kay manti, hindi ya pwede nga do mahigda ka lang kag maghulat sang grasya, no? Diba? So, meaning, no, kinanglan, nagapanikasog ka man, no? Sa aton iya nga mga kauturan. Okay? Sige. 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So, subong yang aga, kamustahon ta naman ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton ha sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo kay ti subong it's November 2, no? Kagabi mga kauturan ta anong aton nga mga ginhikot sa November 1, no? Iban to medyo nag-relax man sa tag sa iyak ka mga panimalay, kaya man it's a holiday. Hambal ko gani na sa mga kauturan nato nag-long weekend, no? So medyo lawig-lawig nakapahuway sa sulod iya sang pila ka adlaw. So good Saturday, Sunday, Monday, sa subong pang adlaw balik, especially sa mga government offices man, no? Kahapon pila iya sa mga baliligyaan amo manggid na kung November 1 ti sarado ay ti medyo pulo pa huway man. So kinanglan ta na, no? Ang hindi man pwedeng everyday baka-baka na lang kita trabaho. May ragi kita yasang di ba that's why nga may day off gani, no? Biblical man na siya. I mean ti di ba? Mapahuway kita maski isa sa isa ka adlaw. Iban tag duha ka adlaw ang day off pero iban ti basta isa lang okay na, no? Para medyo maka-recharge ka, makapaliwaliwa ka or makapahuway ka and then balik naman sa trabaho. Amo na nga aton nga kinahanglan hindi pwede yung trabaho kag trabaho na lang gid, no? So that's why kinahanglan ta iba na tong makutran that's why kung long weekend kinabal ati do kanami man kay long weekend. Okay, sige. But today kinahanglan ta na iya nga magbangon, no? Iba na ito yung makutran na muna ga-monitor sa aton sa bombo kaya nga aton nga programa alarm clock na ni sa ila pagambal nga oops first edition nati alas 4:30 na or alas 4 na saga, no? Subong 47 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So, makaamat-amat na kita, no? Nga makagiho sa aton man yung mga kalikuton, makadigamo kita, or makaamat-amat na paligo kay aga pa sa tag sa iya ka mga trabaho. Okay? Sige, so this time, kamustahon ta iya mga kaberan ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sang patrol sa pihak nga linya si Bombo Liani Zil Minado. Bombo Zil, maayong aga! Yes, sa Bomboan, maayong aga live kita diri subong sa North Ceres Terminal Bomboan kung sa diin, no, ang mga kauturan naton diri nga mga driver kag mga taxi drivers niya kag jeep ang iban tulog pa diri sila Bomboan, no. Kung makita nato medyo madulom pa dira ang gina parkingan na nila Bomboan, no, kay alas 4:45 AM pa lang nga Bomboan. So
amo ni Bambuan ang sitwasyon diri, no? Wala pa gyud maayos ang mga pasahero. Unlike asang una Bambuan wala pandemya, amo ni oras no nagadinugok na ni ang iban diri. Madamo na sa nga pasahero nga nagabalantay Bambuan. Ang sa diri nga parte ako ng dalan sa nga syudad sang Bacolod Bambuan diri sa barangay ako na sa Mandalagan area Bambuan, matawhay lang man no. Madamo iya sa mga private vehicle nga naganilabay na pakadto na ini ang iban sa ilang mga ulubrahan man nga may mga shifting ini sila guro sa ilang obra Bambuan. So ang mga series diri nga naghalalin na Bambuan, so medyo wala pa gid pasahero o kon wala pa gid diri may nagabalantay gid nga mga kauturan naton o kon ilinabot pabanbing nga mga series sa may araman nga bus nga pagwa na subong Bambuan. Kag sa parte diri sang mga taxi driver wala naman digani Bambuan may pasada pagid kay kagapon ang iban siguro sa ila wala man nagbiyahe kay tungod nga holiday no. Ang subong pa ni mabalalik asang biyahe Bambuan sa tabok didto nga jeep nga going to Silay wala pa man dira may naka parada gid Bambuan kay subong effective November 4 Bambuan ang mga jeepney ni may mga ano nagataw siya kung sa kaha pasang damang may ara may barrier sini Bambuan no ayakwaan na ini. So ang matabo naman ni Bambuan no madamo ini kay kung may barrier limited katama ang pasahero sini nagakarga lang sila kisatag siyam kabilog isabi sa front seat kag may ara apat-apat lang o kon lima-lima sa likod sa back seat Bambuan. So kung kuhaan na ini barrier, so pwede na ini sila makapadugang sang ilang mga pasahero, no? Pwede na ni tagpito-pito sa piyak kag piyak sa ini sang back seat o ko na mahimo na ini 15 Bambuan, no? Halin sa pulo tubtob 15 ka pasahero, so wala na social distancing ini nga matabo. Pero kung kuhaon man gini ang barrier Bambuan, kabay pa nga ang aton kauturan, kabalo lang gyapon magbinag-binag o kana maminsar, aware lang sila gyapon nga may ginapatuman nga minimum health protocol which is a social distancing nga dapat magpabilin ng gyapon Bambuan. Amo gani. So, i-allow na sila kung kakaso ng barriers, ano yan na reaksyon na iban sa mga kauturan ta. Pero, like ang Stone, tinagpagwa na sila sang reaksyon sa aton diri sa Bombo Radyo, no? Si Mr. Jesse Ortega, nga ti okay gid sa ila, kati do, amo man ang ginapanawagan nila, halin pa sang nagdigad, kaya hindi man kuno makabulig ni silang barrier nga ini. So, ang kung implementation sini, nga kakaso ng barriers, 70% sang capacity sang pasahero sa jeep, amo na ang pwede nga i-allow na. So last time sa barrier 50%. So meaning let's say ang capacity abisang pila na normally man sa piyak kag piyak sang jeep pila makarga sila. 5-5 pero yes, sang una yang wala pang pandemya hasta sa pulo guro 8 pwede sila kakarga, no? Yes, correct Bambuan kay medyo malaba lang kag ikit-ikit ang pasahero. Kung palo pareho sa imo sang hawak Bombozil guro ti hasta 12 pwede nila makarga sa isa ka ano ni gani sa isa ka laba nga pulungkuan na. Pwede no? kita Bambuan sa una gani kasi nabakay pa sa gyapon. Kasi nabakay pa. Oo. So subong kung set 70%, let's say pwede sila makakarga 7 na. Amo kita Bambuan kay medyo malaba man ni ang jeep. Kag kung wala na to barrier kung gadali ka man ikaw nung persona gadali ka man, so pwede gid kag yapon niya makipagsiksika na dira Bambuan. So dapat lang gid nga aware ang aton nga mga kauturan nga kung magsakay sa jeep biskan wala na barrier, sila na lang Bambuan ara na sa ila kaugalingon nga ipatuman lang sa gihapon ang social distancing nga ginatawag Bambuan. Yes, no, kay dapat ang pag-announce diri sang Department of Transportation nga hindi na required ang barrier tanawon tana sa November 4. November 4 is Thursday, no? Yes. So for sure tanan nila makakson gid nila sa implementation sa pagpahanugot sang 70%. So we have to take note of this Bombozil, 70% hindi siya 100%. Basi ang karga bla sobra sa 70% bala basi ko naga-iniping-iping naman sa jeep. Amo gid Bambuan, so kung mag 70% kung pulo na daang imo nga karga, Pito. so 7 lang gid dapat Bambuan.
kay pwede ang 7 ni sila sa kada bangko ni Bomboan, no? Ang sa palaba nga Isa sa jeep ka sa side. backseat. Yes, 7 sila. So pwede ka 14 na da Bomboan kag isa sa front seat. So gaglagan gyapon na 15 ini ang karga sa jeep o Bomboan. Correct, no? So mo nang tandaan naton, although ti kalabanan gid for sure ma-agree ring mga drivers, no, pero we have to remember nga ti ara kita gyapon sa pandemya, so amo na importante gid kayo. Ang maganda Bomboan, no? Pahanumdom na nasa gyapon kay ti kung ibalik ini kag wala sila nagatuman sa nga social distancing, so madamo naman ni sa nga reklamo ang mabatian naton kag base ibalik naman luwat ang barrier kay kung tan-awon ta Bomboan na medyo sabad gid man kung ari na sa jeep, no, ang iba nagakalakakas ini kay ti kung sa kadugayon na ni bala nga barriers, no, ginahigtan lang manidaan sang PC o kon sang straw ti may arakis aga may tendency nga kakakas ko nagakagagisi ini Bomboan kung sa diin nagapalit-palit kisa ini sa imo nga itsura, so do ka hindi gid siya bala Bomboan nga komportable para sa mga pasahero, pero amo na akong kakson manggid o kanikaso manggid kakson Bomboan, so dapat nanggid mag ang awareness sa gihapon kag ang pagpatuman sa social distancing sundon lang gid sa kada isa sa aton cooperation ng Bomboan sa driver kag kasubong man sa mga pasahero. Yes, correct na siya, no, kay ti amo na vlogin halo hatagan ni subong ligwa kag tsansa, no, so halos tanan hindi man tanan, no, pero ti iba nakapabakuna naman, so importante gini tani, no, nga dapat mabakunahan kita tanan para nga maguluhiluway na kita Bombozil, at least amat-amat na, no, November kita, so meaning amo na ning ginapangita tanga san upayhan ni man, san upa ni mabalik sa normal, so ari na amat-amat na, so kooperasyon na lamang gini ang kulang, or kooperasyon ning ginakinahanglan sa aton. Kung wala man barrier ang mga jeep, kaya iba nga ba why man gyapon pulos ng bulo barrier nga ina, no? So kung wala na barrier, no, ang jeep, pero sa mga drivers gina-remind ta lang nga 70%, meaning hindi makamo magpatama sa inyo nga pasahero. Isituit nga 70% lang gyapon sa capacity. Amo gani Bomboan kay te kung gabi na bala mag dinali-dali na lin ako na mag alas 9 na maglapit na alas 10, so dali-dali na ni aton nga mga kauturan nga magapuli sa ilang balay ang barrier to na Bomboan daw wala na napuslan kay te tupad na lang ni ang iban o kung sinabakay pa ni gani Bomboan magpuli ko kung kisa akong hapon na o kung gabi na Bomboan may arang nagatupaday na lang sa isa ka pulukuan, which is dapat isa lang gid ka persona ang magpungka dira ako nang magpungko kay te may social distancing nga ginapatuman, no, subong Bomboan barrier nang gikakakas nang nagligad, no, mga face shield kabay pa sa daso na Bomboan face mask na gid ang kaksa, no, pwede na gid maka o kon na may freedom na gid ta Bomboan o kon hilway na ang malabot ay nini ang herd immunity o kon ang new normal life na Bomboan. Kabay pa kay makitaan ta naman gid subong amat-amat na, no, so I'm sure tiyang balta na gani ang mga reaksyon ni sa aton yung mga drivers, pabor ni sila, kay especially bala Bombozil, maintindihan mo man ang mga drivers ta kay sa kabudlay subong, no, pinangitaay man sang pasahero sa sini nga pandemya, ti pila lang makita nila sa isa ka adlaw, ti at least kung mag 70% dugang-dugang sa ilang income. Amo gid Bomboan, no, insakto gina, so dapat lang gid Bomboan, no, sa kay dugangan pa Bomboan nga do ka sako gid, no, mayo na gani sa mundo ka wala na mayo nagtaas ang gatong sini sa nga nagliliga do ka pila gid sa isa ka semana Bomboan may katatlo lang ang magtaas ang gatong, which is perte gid ka budlay man para sa mga driver o kana sa mga jeepney driver kag taxi driver kay ti hindi sila ya Bomboan makadali-dali pataas man sang plete, no, para sa mga nagasinakay nga mga pasahero, which is ang sa gatong ya Bomboan kung gusto nila magpasaka sa amuning adlaw makaya nila Bomboan, pero ang sa driver naton sa mga kauturan naton nga mga jeepney driver no do ka budlay sa ila, which is gataas ang gatong ang ilang plite o kanang plite sang pasahero amo lang sa gihapon Bomboan. Yes, masubo pagid ni today ika 10th straight week hike, no, Bombozil. Ang all firms nag-announce naman another big time price hike
sa gasolina ay nano na lang niman, no? Today, November 2, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton iyang mga kabombo. Sus, tika 10th time na ni, tigtanawon mo bala. So, dapat man gid nga magkakas na lang ni sa mga barriers nga ni, ay kung sige sinaka, like today naman ha, tanawon ta naman ni karon kay effective ni karon sa mga gas stations ni pagkala sa isa gaya, maano mo na ni, ano ni gani pagtawag, mabatsagan mo na ni. No? So, ang litro, subong sa mga prices natin sa gasolina, may additional nga 1 peso and 15 centavos. Although, ang diesel yan, nag-reduce sa 35 cents, ang kerosene by 30 cents, pero ang gasolina, 1 peso and 15 centavos. Imagine bala? 1 peso and 15 centavos effective today, November 2, no? So, iban, mayara nga adjust nila 12:01 AM, mayara na karon medyo magulo adlaw pa. So sakit-sakit ni katama Bombozil para sa mga drivers. Di imagine na pila na alin sang nagsugot ini sang pagsaka sang kinaligdan 20 pesos na ang ginsaka kada litro. Sus, sang una, ang balta na gani, magpatughong ka, let's say may 1,000 pesos ka, mga malapit na siya sa 20 litros. Subong yang 1,000 pesos mo, sang sininga, last sininga, ligad si Mana, may 15 liters ka. Lapit na 20 liters ang 1,000 before, may 15 liters. Subong, I don't know, basi mag 14 liters na lang ng isa mo kalibo. Amo na kasakit, Bombozil? Yes, amo gada bomboan kay tibiskan pisitas na niyo kon sa lapi piso-piso nga ginataas ang gasolina o kon nagatong bomboan supot lang ini no kagkasakit ginituod sa bulsa na sa mga driver bomboan which is kung mayo lang man tani kung magapasaka ini sang gatong kang makapasaka man sila sang ilang mga pamilete o kon sang pa ilapliti bomboan na sa mga sa mga pasahero galing kay makinumod naman ni ang pasahero nga nagsaka ang pliti which is ang iban wala kabalo nga kung ano man kadako ang ginataas sa bomboan sang mga gasolina kag krudo no kasubong man sang krudo bomboan. So amula na sa parte sa mga driver budlay gid subong bomboan kagapon gani may ara nagakumod nga may pasahero nga nagadali bomboan. So nagambalan driver nga dali lang gid kay tiga panginyawat man kami kay grabe ang pagsaka sang gasolina kisa ila pasahero duwa lang kabilog tatlo te malarga na sila bomboan that's why panginyawat sila nga kung pwede papunon anay ang jeep ante sila maghalin sa ilang toda na bomboan. Amo na, no? Bisa man chindiyan man to da mga drivers yung abla. May mga times sa mga drivers ga paugat na sa dalan Bombozil. Syempre kung ikaw gadali perting ugtas mo. Pero sa ila naman yung part kay ti kung maglakat sila, larga sila uyang sa gasolina kung duha man lang ila pasahero. Ang bukid bomboan kisa gapanghagila pa na sila kung din sila makapasakay sang pasahero kay kabudlay gid sa mga ilabi na gid kung mag-ugtong adlaw bomboan nga daw wala gid sila kuluhaon na mayo lang kung magatig pululi na mga alas 5 sugod kay dira na nagadugok ang mga pasahero bomboan. So bomboan, update lang kita diri sa aton nga tiyempo no kana panahon diri sa syudad sang Bacolod na medyo madamo gid sang bituon ang aton nga makita sumasanag man ang kalangitan subong no daw wala man sang galom gid so base maka expect kita sa nga mainiton nga adlaw subong o kana panyempo nga adlaw bomboan. Oo, so okay man at least why nag-ulan today and balik naman sa normal, naminta mga nagatrabaho, balik na naman liwat subong, kahit although nag-long weekend, no, natapos na, especially ang selebrasyon sang Tingkalalag, Bombozil, no, pero kahit sarado ang mga sementeryo, duway banggid sa mga mga insidente or dira related sa Tingkalalag. Yes, correct mambuan wala man sa mga reported no, nga incidents o kan mga kalain nga hitabo diri sa syudad sa Bacolod kag mangina sa wala pa ta bombuan na i-checkeron man na naton karon sa mga iban no, nga places o kan out of town sang Negros Occidental bomboan para mabalaan nato no sa iban pagin nga programa sang Bombo Radio kung may ara bala mga insidente pero sang sa Japan bomboan nga grabe kiti amo gitong Halloween nga ginatawag kay may mga dito pagbunanay bomboan no ako sa din dito sa may sulod sang train so ka grabe man tayo bomboan nga tripping no sang Joker to nakasuksok sang Joker nga costume bomboan grabe nga pagpanghalit hindi na to ya joke yan nakahalit gid to ya sa tawo Bombozil
amo gani bomboan. So Joker ang iyang Oo. karakter, pero ang panghalit ya sugong gid bomboan. Oo, hindi joke, no? Imagine, Anyway. 17 ka Oo. persona ang iyaya nga ginasaksak o kung nakaginbuno bomboan. Oo, so costume niya lang galing Joker, pero tutuod mamatay siya tawo. Amo gid bomboan. So dapat diri sa syudad sa nga Bacolod o kon sa Pilipinas wala may matabo nga amo na nga insidente bomboan. Oho, kabay pa, no? Pailayo lang na iya. Anyway, sige. Salamat, gid, Bombozil. Sa Bomboan live kita diri sa Ceres North Terminal, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Okay, sige, salamat gid kay Bombo Lianizil Minardo sa unang hugnat sa balita gindirong sa aton subong yang aga. Perte, no? Subong maintindihan mo gid nato da mga drivers. Sa sini nga barriers, importante lang gid ja, masunod ta lang gid ja. Hindi ta lang pagpatamaan ka pa ikit-ikit ang aton iya nga mga pasahero. Kay understandable na katama, no? So do amuning konsuelo subong. Imagine na bala Bombo Harold ika 20 na ni 20th times na ni nga pagsaka sang presyo sang gasolina, no? So pertigid siya. Kung ikaw driver ya, hindi ka ni manghakroy. Manghakroy kay gid, imagine na. Why ka na gani sa may mapudjot nga pasahero kay limitado man plus pa duway ka mansyado pasahero, ikaduha magsagi pa saka ang presyo sang gasolina. Ti ano na lang? Paano na lang? No, magtughong ka ti isa mo ka litro do halos so na, no? Ti pila ka litro ang imo matughong and then pila ka mga pasahero masakay mo sa jeep mo, ti ba si resto ka pa. No? Kay man again today, November 2, gina-expectan naman kay nag-announce naman ang mga oil firms sa another big time price hike sa mga pump prices sang gasoline ag sugod subong Tuesday nga 10th straight week of increases na ni, no? Ikapulo na ni ti ano na lang ning matabo sa aton man kada semana may increase ay nano ti why na do ka helpless, no? I mean kay ti ginambal ti because of the oil deregulation law, no? Ari naman ta, no? Hindi ta mapunggan gid ya, no? I mean, helpless na lang gid kita ya. Although ang diesel kag kerosene ma-roll back siya ya. So, tagsa-tagsa ka mga advisories ang Chevron Philippines Incorporated o kun ang Caltex, no? Ang Flying V, ang Philippine Shell Petroleum kag ang Sea Oil Philippines maasaka sila sang presyo sang kada litro sang gasolina by 1 peso and 15 centavos while reducing sang diesel by 35 centavos kag kerosene by 30 centavos. So, ang Clean Fuel Petrogas, ang Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, ang PTT Philippines Corporation, ang Uni-Oil Petroleum Philippines Incorporated, mag-implementar sang pareho nga changes excluding kerosene, which nga wala nila na-carry. Ang changes will take effect at 6 a.m. Today, Tuesday, November 2, para sa mga oil firms except for Clean Fuel nga ma-adjust ang prices at 4:01 p.m. kag ang Caltex at 12:01 a.m. no, sa subong November 2. No. So, ang iban nga mga firms have yet to make similar announcements for the week. Pero gusto lang gid dyan, no? Ay nagid kita ya may mahimo. Good morning, Bomboan. Sana maawa sila sa taong bayan. Mahirap na nga, lalo pang humihirap. Bawti, amugid no? Ano na lang? So, di kita makaintindi. Kaya tanawabla sa pagsaka sang presyo sang gatong. Amo ni bilang ginambal natin, pero may domino effect ni siya. Meaning, kuntas, presyo sang gatong, syempre, gagamit ta fuel sa transportasyon, no? Mga goods ta, kag iban nga mga services, may saka man na. So, asta pa ni sanong ekspektaron. Tama talaga ni, basi subong si mana, wala, pero ara gid siya, saka gid siya sa November 2. Anong matabo? Pagka November 9, may ara naman. Pagka November 16, 23, 30, hasta December. No? Sakit-sakit, no? So, subong, imagine sa 10th straight weeks, nag-20 pesos na ang ginsaka
sa presyo sang gas. So meaning nagsugod kita sa gatong, no? Let's say nagsugod siya ka sa 40 plus, di ba? Nagsugod ka sa 43. So nag-10 straight week, pila na? 63. So, ay, imagine. So, subong ang presyo pila, 63, yung nagdugang pag in 1 peso, 64 na ang diesel, 65 na ning premium. Diesel, 63 ang silver, 64 ng silver, more or less, 65 ang premium. Imagine na. Ay, grabe. So, paano? Especially mga drivers no? Timayo ba announce nga, mas 70% in capacity. Pero still, no, ang pila, ang 4 mo kapasahero ngay dugang makatugong 1 ka litro? Siyempre hindi, no? Ay, grabe. Numahambal ka na lang nga, ay nano, ining pagkahimtang naton niya man. Amo na lang gid niya ka-helpless ang aton niya nga gobyerno nga hindi nato ni mapunggan kiti because of amo ning ginambal because of the oil deregulation law, no, nga dapat i-amend gid na yang konstitusyon, tingawa ita na ginhimo man, no? Nabisi kita aton niya sa mga waipulos man kag mga witi-witi nga hindi man gani makabulig sa mga ordinaryo nga mga pumulyo. Iniyaho ang epekto sini diri mo gid mambal nga astang dalom apektado gid niya. Kung kitaya nga mga public officials or ara sa serbisyo nga gusto tagidya ang interest tagidya para sa mga pumulyo, ini gid number 1 niya ho. Nga masituate tani nga may control man kita galing kay because of the all the regulation no wala man no sus grabe hindi maagwanta di ba ang ato nga Department of Energy anong ginahimo si Department of Energy Secretary Alfonso Cusi. Sagi malang to siya ka, muna ginambal na to nagligad la, sagi malang to siya ka, pulo panawagan to sa mga lawmakers, sa rin pa na sa 2019. No? Nga ti amenta, pero ti Wyman giyo, mga lawmakers ta, Wyman. Senador. Mga lain-lain man ang ilang mga folks. Although okay man na, sagi tayo investigar da sa Senado, da sa mga korupsyon da, ati okay man na, tiswe balawanta nga, o sinodang mga kurakot da, especially sa nag-take advantage sa mga pandemya, pero sa tuod lang, no, ariho, direktagin ng epekto sa mga pumuluyo. Imaginable, like ang kerosene, no, ang aton da bilang magluto ta, no, so, number 1 na, di ko nagagamit kita, so I mean, muning mga direktagin dyan nga mga naka-apekto gid mga drivers ta sang saan upan ni nagapanghakroy man sa kapigaduhon man sa aton iya nga sitwasyon ang pigado na gid ang manggaranon na gid pero kung tanawon mo maski may mga kwarta subong ti apektado man kay nga ti kung magsinaka man ang presyo sang gas no dayon ti mga balaklon mga nagasinaka man ti paano na bikaron no. Bomboan, good morning. Amo na epekto sa ginhimo ni Cora Aquino agin pasar niya na ang oil, the regulation law, patay mga Pilipino. Ay, grabe. So, maano ka na lang gid dyan, no? Dumaugtas ka na lang gid dyan sa subong yabla nga sitwasyon. Niblang aga pang banwa, masugata mo ang mga amuni nga mga balita, taas naman ang presyo sang gas, sinong apektado sina kita tanan, no? Kita tanan ng mga Pilipino, nagabutang kita sa mga opisyales, no, sa gobyerno, mga butang kita ginailiherta halin sa presidente, no, senador, tapos Wyman gyapon. So subungo nagailapit ang eleksyon, mapili kita presidente ta, mapili kita mga senador ta. Iban gani nagapili ang mga senador anong kung tanawon mo man, artista o gahatag kalingawan, wala man na sa pag-underestimate, pero naminta, mabutang gid kita sa dapat kag nagkaangay, kag especially maski ano man akala mga tao, kung why man niya ang interes niya para man siya ko galingon, kay hindi man sa mga pumuluyo, ati why man gyapon, subuta balon, batsagon tagid, inabalang may kapasidad, no? At the same time, may tagipusoon man,
nga iniya mabulig giniya sa aton niya kay at the end of the day sinong apektado ti kita man, no? Sa sining pagmahal sa mga balaklon, pag tinaas ang presyo iya makabinan sang gatong, no? So kabudlay gid katama. Ay perte, no? Sige, so amoy na so sa aton yung mga drivers, no? Remind ta lang at isubong naton yang nga sitwasyon ti ara pa man gid taod sa pandemya, although nagahambal ya ang tanaw nato ng trend subong nagadubo ang ato niya nga kaso, so hindi man itani nga kung mahatagan na nga mga lowest kita kahapon in 5 months sulod sa 5 ka bulan may 3,117 nga nagdugang kaso sa COVID-19. So butang balon sina, no, nubo na gid man ang kaso. So kabay pa hindi man manginigwa nga do medyo naghalog kita sa aton nga mga restrictions. Hatagan mo na gid niya makahatag ni ligwa para nga makauturan tate pero na mag-iniping-iping kita. So medyo sa mga salakyan medyo dulo distansya man jutay, no? Kay subong kumayara sa may pinaka-apektado nga sektor amo ini ang sektor sang transportasyon, no? And kita man tanan pero na nagapamalaklon kita, di ba? Sang kilala gapamangkot kita sa mga kauturan. Ta anong handa, anong lutuon ta? Oh, mambaliban gambal. Masuman lang ta kay medyo do ka pulupigad-tugid. Sa una do isagid ka kilo nga kwan nga pilit ang ginluto, subong tungaon ta lang anay kilo kay kamahal gid sa mga kalamay, sa mga pilit. Tinsakto na, no? Apektado gid kita tanan. So ga-adjust ga budget tungod sa kapigaduhon, no? Tungod sa aton iya nga sitwasyon nga na gina-eksperyensya subong, no? So amo ning mga realidad sang aton iya nga sitwasyon. Mapos kita for a while pagbalik sa aton nga palatuntunan dugang pa nga mga tupiko aton iya nga diskusyonan. Dahil lang kita, stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa Sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan diri lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Perti man to ang ang sa syudad balasang Sipalay, nakita nyo ni ang lulubngan para sa mga COVID-19 bala sa mga pagtawag para sa gintalana sa syudad sa Sipalay nga isa ka eksklusibo nga sementeryo agud lubngan no diri ilubong ang mga nagtaliwan bangod sa COVID-19 no. Sa interview naton no sa Bombo Radio Bacolod kay Executive Assistant 3 kag IATF Operation Officer sa syudad sa Sipalay, Jonilo Bogtai no. So ang ginhambal niya diri, ginapahayag niya nga ang nasambit nga patsyo ang nahamtang ni siya sa barangay Kayhagan, Sipalay City, Negros Occidental. Malayo ini siya sa city proper kag wala sang malapit nga pamalay. So dira na ginbutang perte no. Abita ganiyang mga buhi lang nga mga infected iya sa COVID-19 ang gina-isolate pero pati ning lulubngan nila gina-isolate man sila no. So dira na nahamtang no, kita niyo yung lugar as in very gidang area no, do ka exclusive nga sila lang gidira no, hindi malapit sa mga pamalay. So gintuko dining patso duha ka bulan matapos nga nagduging ang natapikan sang COVID-19 sang tinarikdan iya nga tuig meaning sang 2020. So, sunod dire, tinutuyo sang syudad nga hindi na maglaptang balatian. So, ang rason sang pagtarana sang patsyo nga lubngan ni sa mga nagtaliwan bangod sa balatian, bangod sa COVID-19. So, ang hambal dire, ang wala na ginimbal sa mar ang bangkay pero direkta na lang ini nga ginlubong. Kaya muna, diba, may choice ni sila kung imbal sa maron, kung napatay abing isa ka persona sa COVID, diretso mo siya lubong or i-embalsamar or i-cremate something amo na no. So may ginaupod man nga pamilya sang napatay kun ilubong ang sa nasambit nga patso agod nga may baluan kundi indampi ginlubong syempre ang ilas nga mga minatay bangod sarang man ini nga mapahimuan sang pamilya sang lapida sang napatay ang ginlubngan. Ay, grabe no. So mahimo man nga panamion sang pamilya ang ginlubngan sang ilang nga minatay. So amo na siya. So layo-layo gali ni no, party. So kung magkadto ka to kung ikaw pamilya, tido ka yaw-yawan ka pero atido okay man Iti dira na lang tuod ginlubong para nga way na sang duro para makadistansya gid sila sa iban man to nga hindi pag ilubong niya sa patsyo nga mo na. Grabe no. Duway man kita naglaom nga may mga amugid sa ni may maabot sa tiyempo bla nga pating imululubngan niya lain niya kay tungod nga positibo ka sa COVID. Sus. Tikita tama na ho sa mga nagalubong na ka-PPE kay tigin diretso na mo halin sang balikan tang patrol Bombo Harold halin ka sa may mo o sa hospital o sa lugar nga nagtaliwan ining biktima sang COVID so dire-diretso na hasta sa lulubngan no. Di amo ni sa syudad sa Sipalay may mga yara man ni sa inyo nga lugar no kay ti amo ni siya yang sa syudad sa Sipalay amo ning ila sini nga desisyonan nga nahamtang ni siya sa barangay Kayhagan, Sipalay City, Negros Occidental. Malayo ni siya katama sa city proper kag wala sang malapit nga pamalay. So malayo man sa mga pamalay. Sus grabe gin buo-buohan nga daan nila no. Do sa kwan niya na, do sa kababaw bukid na siya balado amo ning type no sang sining lulubngan no. So puwerte. Anyway, no, na lang kita because nga tidibla kalabanan iban or gina-cremate, no, diretso. Kita mo mga ginapakremitan ganing crematorium bala. No, grabe, gaidas lang ganing mga nagtaliwan. So iniya, dire-diretso.
Wala na nisla gin cremate, no? Gin embalsamar diretso na ang ilang nga bangkay lubong na dayon. Sus. Amo ni siya, no? Kita nyo sa syudad iya sang Sipalay. Anyway, sige na so ma-replicate man yan sa ibang mga LGU sa maring di ko may lugar especially kay Sipalay medyo lapad-lapad, no? So kung diriya sa aton sa syudad sa Bacolod, medyo way makita sa mga lugar nga do kangay gid sini, no? Si Palay because nga ti sa ila to may mga lapad sila nga area, mga areas nga pwede nila yang butangan. Okay, sige, no? Balikan naton ang patrol para sa dugang pang mga balita madulong sa aton subong iyagaga. So medyo dumaluoy ka man, no? In fairness, kaya syempre do ka na-isolate ka maski pa hasta pa ang imo nga lulubngan butang ka pa to sa layo-layo, hindi ka butang sa patio nga nakaanda na naton nga sa mga public cemeteries or sa mga private cemeteries, no? Diretso ka to ya sa layo to nga bahin to sang lugar, galing tiway kita may mahimo because of the protocol. Grabe gidyang halit ni kung tanawon mo lang bla ni COVID-19 sa aton, no? Balikan naton ang patrol si Bombo Lian Zil Minardo sa dugang pang mga balita. Bombo Zil, please go ahead. Yes, sa Bomboan, isa ka persona dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sa nga Bago City Police Station dito sa Purok Pag-Unlad, Barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental, kung sa diin ang suspetsado ginkilala kay John Abaw 20 anyos, no? Nagaulo-ubra ini siya kag residente sa Purok Rilis, Barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental. So isa ini siya Bomboan sa ginapatigayon sini nga bypass operation sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Joe M.G. Malong, no, against illegal drugs kung sa diin nagresulta nga nakuhaan sa mga recoveries ining suspetsado nga 8 ka pieces heat sealed plastic sachet of suspected shabu including bypass item Bomboan. Ining shabu nga nakuha sa suspetsado na mayara kabugaton nga 0.7 gram kag mayara standard price value nga 4,760 pesos Bomboan. Sa subong ang suspetsado yara na sa kustodiya sa Bago City Police Station for a proper disposition ng Bomboan. Kasubong man Bomboan, no, diri sa Kabanwaya sang Kawayan may ara nga na sapuan nga isa ka bangkay Bomboan kung sa diin dito sa Purok 58 Barangay Gilungan, Kawayan, Negros Occidental, no? Naghikog ini ang aton nga ay ang biktima Bomboan kung sa diin 28 anyo ini siya, residente sa nga Barangay Granada, Bacolod City. Pa nga dito siya na sapuan sa Kawayan, sa Banwa sang Kawayan, na nag-aaway ini sila sang iyang nubya Bomboan, no, kag naghambal ni siya pero sa gusto niya na lang nga utason ang iyang kabuhi Bomboan. So sang depressed na gid siya? Yes, correct ka Bomboan. So no, may gamay sila nga argument ini sang iyang nubya, no, sa paglakat ni sang nubya niya Bomboan nga may ginakuha lang ini sa may stock room Bomboan sang pag maginkuha ini ang iyang nubya Bomboan. So pagbalik ini sa ilang balay kung sa diin dito ni siya na sapuan sa balay ni Ryan at Bukuran kung sa diin na Bomboan tupad balay lang ini sang ginabordan sang iyang nubya kung sa diin nagaistar ang iyang nubya Bomboan. Sang pagalakat na to sang nubya pagbalik sa ilang balay, so nasapuan na ini sa comfort room nga wala na sang kabuhi Bomboan kag ang higot nga gingamit ang chicken nylon ini cord Bomboan sa kag dito na nabalaan nga nautas na ini ang iya nga kabuhi Bomboan. Ahay, so butang balon niya, gid siya, depressed gid siya kung may argument sa sige nga nubiyaya. Amo na ginabalya mangin matay siya, dugin dayon niya gid ya. Yes, Bomboan. So na gusto niya na lang kuno nga tapuson ang iya nga kabuhi sa paggalin sa nubiyaya. Dito na siya siguro obra sini, no, sang pagpaghikog Bomboan. Why man siya ginbayaan? Nga amugit na nga hikog siya nga duway na chance ang magbalikay sila. Yes, according sa spot report Bomboan, no, heated argument gini ang ilang o kanang pagalalisay nila Bomboan. Pilang edad by the way sang victim? Yes, sa 28 years old ini siya Bomboan. Ang girlfriend? Yes, so wala na butang Bomboan, no, kung pila ini ang iyang edad sang babahi Bomboan. So ang
Ang ako na nga biktima lang niya bambaan sa 28 years old. Oho. So, tamaan pa man ni kabata, Bombozil. May instinct na siya nga ni pagtawag. Suicide siya iya. Yes, ako rekin bambuan, no? So, kadamo na nagakalatabo. Nga ako nga maginaway sila sa iyang nubya. O kung sa iyang asawa, dayon ka ni bambuan na may mga hikog. So, ay gid siya natabangan. Yes, wala gid bambuan. So, patay gid ini ang biktima bambuan. Oo. Taga diin ni gani liwat? Yes, ang iyang address, residente ni siya sang Barangay Granada, Bacolod City. Apang dito siya bambuan, naghikog ya sa Maya Kawayan. Ay dito naga-star ini o nagatinir ang iyang nubya bambuan. Ay sos, okay. So, mahimo nga ti dira, nag-away sila, bayan niya sang girlfriend niya, hindi niya mabaton. To in short, to amo na. Yes, amo na bambuan, no? Amo ina ang sitwasyon sang biktima. Kag sang iyang nubya bambuan nga nilalisay ini sila sang hindi na gano'n makaya gid ka na trigger na ini ang biktima kay may suicidal instinct siguro bambuan. So dito naging utas niya ang iyang kabuhi kag chicken nylon cord ini ang gingamit niya sa pag-utas ng iyang kabuhi bambuan. Gabi man no, ano man ginkuan niya, pakabit o naghangid siya ya. Yes. Oo, ang chicken nylon cord. Do medyo damol-damol man na siya no. Nasa medyo madamol-damol siya siguro bambuan ang chicken nylon cord. Ay nano. Kahit gid ako na utas gid ang iyang kabuhi bambuan so naka budlay no kung mag-amon ni mag-adil ka sa mga ano gid gani nga petsa siya naghikog? Sa bambuan sa sang 31 ini siya nagahikog gid bambuan. October 31. No? Yes. Wala blang reminder, ang mga reminder sa aton bala Bombozil no kati ugis ang mahimo ya nga ti do naglain na nagdaragan sa iyang paminsaron nga hindi na siya bala estable ang mental health issue gid ay kung stable na siya emotionally, spiritually hindi man na matabo mo. Amo gid bambuan so kinanglan gid na nila no may maistorya kon masugiran permi sa ilang mga problema. O kung hindi man gid kaya bambuan, masik na sila sa ang professional help. Okay. So dapat bambuan nga ining may mga suicidal instinct o kung may mga problema gid sa paminsaron no kinanglan sila magpa-psychiatrist o kung magpa-psychologist bambuan. So ikwaon ta na sa aton nga paminsaron nga kung mag-seek tagari sa ang professional help nga daw may lain na tadayon utok o kung buang na ta so hindi man amo na bambuan. So kinanglan ta lang sa nga bulig kay tikis kung kita lang mismo daw hindi gid kaya mag-cope up. So may mga advice nga kinanglan ta man i-take halin sa iban nga tawo bombo. Amo na ang mga signs Bombozil nga nga mahimo kung naghambal ang isa ka tawo nga massuicide ko bayaan mo ko amo ni dapat i-take mo na siya gali seriously kay posible himuon niya gid ya. Kay ga-entertainar siya sa iya paminsaron. Nya sa bambuan correct gid na kay hindi man na sila maghambal kung hindi nila nga kaya obrahon gid kung mga amo na iya bambuan nga mga panghambalanon so seryoso na nga ginabuhat gid nila tuod bambuan. Gani man kaluluoy gid taga Kuan gali taga diri sa aton sa barangay Granada pero nagpakawayan lang siya kay tutong iya girlfriend. Yes, correct bambuan. Okay. Wala man sila way manabutang no. Ibaluon ta pa na karon no. Bombozil kung may bata sila kun ano pagid ang dugang nga detalye dira. Yes, sa bambuan tingwan ta nga malabot ini kay ginatry man nato no medyo masako siguro ang kapulisan ta dito sa may Kawayan bambuan. Okay. Sige. Sa bambuan para sa pagpangalagad sa Bombo Reports of First Edition ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Lianizil Minardo. Tiyamakon mo na, isa ka 28 anyos. Kung tanawon mo, very young pa 28 years old kay mo iya. 20 anyos ka pa lang niya sa kalibutan, no? So, supposedly, dako kalawig pa sang itiner mo sa kalibutan. Tiban ganyan natin yung mga kauturan, tingin-hawa naman lang yan kung pwede pa lang, di ba mapurulong tangaton nga kabuhi. Kung amo naman, kung ang paminsaron ta, gusto tagid jabla maglawig, mabuhi, ti amo manggid na. As much as possible. Pero sa mga amo ni, imagine na 28 years old. So, butang balon, mental health issue gid no sa aton nga mga kabombo. So amo na bala, we had an interview sa isa sa mga exorcist bala kahapon or sang Sunday no diri sa aton no sa Good Morning Philippines program kay
Father kay Monsignor Magnanaw, ang hambal niya, no, parang ang evil spirit, do hindi ta siya lapag hatagan tsansa nga makasulod sa aton. So dapat mentally, spiritually, or maski pa physically, dapat stable ka. So, importante gad. So, paano ka nga mangin-estable dira nga hindi mag-etitira sa utok mo? Kahit kung karon magsulod sa minsaron mo nga mangin matay ka, buta mo lang ti, hindi amo na ka-estable ang imo nga paminsaron. So, meaning, kinahanglan pa kabakod gid. No? Pero na sa iya, naghahambal siya, ining 28 anyos, kung biyaan siya sa iya nga girlfriend, ma-suicide siya. Tinatabo gid, no? Awa niya bala ginhigtan niya ang iya nga liog sang nylon sang lang ginahigot sa manok, di ba? Kita ta na perti man gid na bakod. So kun tani kun amo gid na yang estable gid ang iyang paminsaron, why niya ni ginhimo, no? So amo na yung kisa masudlan man lang sang malain na nga mga espiritu ning paminsaron takon amo na hindi kita amo na kabla kabakod. So this why dako gining papel man naton nga sa mga ginikanan bala, no, kung paano naton nga giyahan ang aton nga mga kabataan nga kinahanglan maski ano pang bombardeyo sa pangabuhi manginestable lang, no, hindi magpadaog kay ti syempre mga pagtilaw na pero na sa iya mahimo sa iya paminsaron hindi niya makaya nga biyaan siya sa iya girlfriend, no. So posible amo ni napinsaran niya, pero kung bakod tani, no, ang iyang pagtuo man dira or syempre kahadlok mo kay utason mo kabuhi mo, ano bala matabo kay hindi mo man pwede utason kabuhi mo sala ka tama sa ibabaw, no, di ba, sa Ginoo kay siya lang ni makuha sa aton kabuhi, nobody, no one maski kita hindi ta pwede patsyon ang aton kaugalingon, hindi pwede mag-suicide. So amo na dapat, no, so that's why nga sa mga ginikanan dapat giyagid naton giyahan taman sang intsakto ang aton iya nga mga kabataan. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning. Bombo Radio Bacolod, welcome and good morning. Kamusta na ang mga balita Bacolod? Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, tiginahulat-ulat pa namon diri sa may syudad sa Bacolod ang ginghingyo man ang sulat ni Bacolod City Mayor Efelio Bing Leonardia nga dapat i-downgrade ang ang health, ang alert level status namon diri sa may syudad sa Bacolod kay man gina-classify ini siya sang National Interagency Task Force ng alert level 4 sugod kahapon November 1 until November 15, pero pag-classify niya sini nagnubo naman yang kaso sa syudad sa Bacolod. So amo pa nang ginahulat-ulat namon subong nga ma-reclassify na siya sa National Interagency Task Force kay gin-endorse naman ini sang Department of Health Regional Office 6, no. Samtang sa dugang panamon diri yang balita diri sa may syudad sa Bacolod gin kalipay man ni sang mga samahan ng tsuper at operators sa Negros ang pagkakas sa mga plastic barrier bilang sagang sini sa paglaptas ng COVID-19 sa mga public utility jeepneys kay gin-announce ni siya sa Department of Transportation na ibaluan nga sa November 4 meaning sa Thursday 70% na ang capacity sang pasero sa jeep. So mga barriers kakso na tiambal sa mga sining mga drivers, operators sa mga masunod man kami nga 70% pero mas maayo gid nga kakson ang ini nga mga barriers. Kag subuman sa ruang panamon diri nga balita, ang syudad balasang Sipalay, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, nagtalana ni sila sang eksklusibo nga sementeryo agod lubngan sa mga nagtaliwan bangod sa COVID-19. Kay sa interview namon diri sa Bombo Radio Bacolod kay Junilo Bugtae, ang Executive Assistant 3 kag IATF Operation Officer sa syudad sang Sipalay, ginpahayag sini nga ang ini nga patsyo ang nahamtang sa may barangay kay Hagan, Sipalay City, Negros Occidental. Malayo ni siya sa city proper kag wala sang malapit iya nga panimalay. Hindi lang diriya sa amo ng mga COVID positive ang gina-isolate, pati kwan mo, pati ang kung magtaliwan sila, ibutang man sila sa malayo iya nga lugar. Pero diri na sa dito ina sa may syudad sang Sipalay.
Kag subong man may ari diri 28 anyos naghikog siya, nag-suicide ti way gid natabangan no taga Barangay Granada diri sa may siyudad sa Bacolod, pero nag-suicide siya sa didto sa may Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Naglalisay sa iyang girlfriend, wa niya balagin higtan sang chicken nylon, nibla? Nylon ang iyang aliog ti kaway na gid siya natabangan, nadulaan siya sang kabuhi gid, no? So muni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Bombo Radyo Bacolod. Check man naton karon Bombo Radyo Rojas. Rojas, welcome and good morning. Bilong na probinsya sang kami sa COVID-19 updates, isa ang nagdugang kahapon or kagabi rather sa mga panibagong kaso diri sa COVID sa amon sa probinsya. 18 ang dugang na nakarecover wala sa malabalahaga sa ginbawian sang kabuhi. Talalupang doon na tiyamat-amat na nagagabu diri amon sa aktibo ang kaso yang nagizamang sa 221 kung 221. So wala lang amon sa diri overall mga confirmed cases na sa COVID-19 malin sang 2020 9,328. Nagsadugang namon nga mabalita may sunog nga nagluntad diri kahapon or kagabi ni tanan no duha ka bilog nga nagsunog luntad nga sunog sa may parte sa 2nd District of Cabiza. Una mga syempre sa parte sa Barangay Agsur o kung ang Tatakay Sur, Banawasang Sapian, totally burn ang puluyan sa isa ka Barangay Kagawad. Ang ginahalinan Bong Richard na kasindi nga kandila. Siyempre, All Saints Day kahapon mo, pagkagabi, siyempre, man pagsindi sa mga kandila. So, nabilin na limtan, no, amo nang gintulaan sa sunog, totally burned. Kung pagkalas totally burned, manining isa ka residential, no, punpuluyan, sa may parte sa Sitio Salagan, Barangay Matinabos, Balawasan Sigma. Ang kaso naman sini, sa gihapon, nabilin o nakalimtan, no, nabilin na kasindi nga kandila. So, kung yun no, so far, lalapalayin pa man ang investigation sa ramon diri nga magkatapos ang bombero, may kantanan sining magkasunod nga sunog nga nagluntad sa mga Banwasang Sapian kaga Sigma. Sa nagsadugang namon ng mga balita, ginshot namon kahapon ang mga sitwasyon malabong Richard sa Rojas City Integrated Transport Terminal. At syempre, kada tuig nagpalauli aton makaturan sa mga kabanwanan. So far, nubo-nubo, no? Dako giling defense sa nagligan nga matinuig sa wala pa man COVID. Numero bala o kung porsyento sa mga pasahero o kung biyahero nga nag-desisyon nga magpalauli sa ilang mga kabanwanan pati dito mag-spend sa 1 kaga 2, no? Nobyembre 1 kaga 2 pagka-3 balik naman na sila trabaho, no? So malinong kag so far hindi sang madahog ang mga biyahe kahapon sa mga bus, jeepneys, kaliban pagid nga mga salakyan nati nagapabalik halin diri sa Rojas padulong sa parte sa mga kabalungan even halin diri sa Rojas padulong sa dira no sa parte sa Iloilo or Kalibo diri sa Western Visayas. Sa dugang namon diri na mga balita ti kadungan gyapon sa adlaw sa tigkalalag no kahapon All Saints Day subong All Souls Day kaya siya tiyang maramon ang mga kondera may sementeryo. So far maayo man diri sa amon kay wala man sa mga reported nga ti nagabato bala sa aton nga mga awtoridad nga ti magsulod gid sa mga patso kay ti wala lang ka bisita. So far wala sa mga reported diri sa amon kag dumakabi naman amon nga generally peaceful gani ang monitoring sa amoning celebration. So amon ang mga balita diri sa amon Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Salamat gid Bombo Radyo Rojas. Check man naton karon Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning. Welcome and good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Richard. Ang mga nagapauna manamon nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Nakita na to kagapon sa agahon ang 30 ang bangka na 28 anyos nga lalaki no nga kon matanda ta sa adlaw to sa Sabado
Uli agad isang daw sang Sabado, pasado alas 10 ang kagabi nun, magapauli na tani no ini nga biktima ilang kabalay nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilim nun, tapos aksidente to yang nahulog no tulay kasakop sang barangay Tagururok, Banwasan, Nabas. Matapos naging pangita Domingo sa adlaw, kagagin continue sa aton nga mga rescue team ang pagpangita kagapon gid sa ngaga may nagpaabot sa ila no sa impormasyon nga nakita na no ang patay nga lawad ang bangkay nga lawad ni Michael Francisco, 38 years old, kag residente sang nasamitan nga lugar. May mga dito na sa nakita gahon to no kahapon sa ngaga sa may part sang Unidos Port ang nakakita ang pipila ka mga residente. That's why nag-inform sa aton nga mga otoridad kag sa ilaman nga sa pamilya sa inang biktima kag gilay man to nga ginkadtuan kag ginkumpirmar nga mo gid man ni ang ginapangita nila nga si Michael Francisco. Ginkuan na no nagapasalamat ang pamilya kay way naman sila mahimo. Importante kita ang bangkay nga lawas ang ina nga biktima. Kag sa dugang pagidamon nga mga balita, speaking sang muna no droning man, may natabo pagid droning incident kagapon dito sa may barangay Humarap, Banwasang Banga. Kagapon mga alas 11 sa ngaga, kung sa diin ang isa ka 16 anyos no nga binatilyo bali upod ang iyaman nga pamala ang iyang amigo nga nagapaginaron 15 years old man kag nga magtabok sa suba bala nga sakop sa inanga Banwa daw na kanto sila to sa madalong nga porsyon mo to ginanon mayo ang 15 anyos kinatabangan sa pipila ka mga residente nga malapit dira sa lugar, dira sa mismo Clan River, at ang ining 16 anyos ginanod na no kay man hindi man niya tuman ka baskog ang persa sang tubig, pero bangon sa kadalo mo no natigayon nga manod ang ina na 16 anyos niya biktima. Di lagi man niya informaran ang amon nga Banga upod ang MDFP Banga kag nagpatigayon sa search and rescue operation para makita akag mapanbala ma-rescue matabangan ang ina nga 16 anyos, pero so far asa kagabi negative gid nga makita nila ang ina nga biktima. Kag subong aga mag-resume sila upod ang MDRMO Kalibo, MDRMO Numancia kag PDRMC upod man ang mga pipila ka mga persa sa Bureau of Fire and Protection Banga kag Banwa man sa Kalibo para nga magkandak sang pagpangita sa Japon sa ina nga 16 anyos ka lalaki na din binatilyo matapos anuron to kagapon sa aga. Aga base to sa mga residente kagapon nagatabok ganing ina nga duha tapos sumutong natabo kag ganyan nga padumdum nilang iban nga sa ina nga porsyon kung sa di natabong ina nga pagkalumos ang 16 anyos pang pila na no nga insidente. So ginapahalong gid nila ang mga kabataan malapit sa ina nga lugar. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita speaking sang undas diri ka sa amon kagapon sa mga pila ka mga sementeryo diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag sa iban man nga mga banwa diri sa amon sa probinsya sa Aklan. So para todo bantay no ang amon nga mga miyembro sang PNP kag BFP para ma-sure gid no nga wala sang may mga kadto nga makigmahura naton sa mga pipila ka mga sementeryo. Sirado gid may mga iban nga daw makulit bala nga makakadto gid kay madali man lang kuno kay magasindi man lang man sang kandila. O ginambalang gid sang otoridad nga hindi gid pwede balik na lang kamo November 3. Kag way man sang mga ini-related incident nagkanabukapon kay man peaceful no ang amon ting pagdumdum sa nga All Saints Day kagapon. Munang na mga napuna namon nga mga balita diri no sa Banwasang Kalibo kag Kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat gid Bombo Radio Kalibo, Bombo Leonard. Mga balita diri sa amon sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Kay siyempre ginlibot man sang compliance team para makita kung nagasunod gid man ang ara mga nagabantay sa mga sementeryo sa mga patio na siguro diri may piraman ka gusto tani magsulod
ginidiyahan nga malihog lang ang gwardiya kung pwede sindihan mo to sa punta to ang amon nga imatay kay kuan butangan mo dayon sang bulak no? Ginidiyahan na lang pero sila nga nagpasaway gid nagsunod man sila after sang subong adlaw All Souls Day pagkabuas pwede naman sila kadto sa ilan sa nga mga himata sa mga patio. Sa dugang pagid nga mga balita si Rodelin Sumbong ang timbang sang napatay nga si Claire Diergos amuni ang ginatanaw karon nga kung magkooperar sa mga pulis pwede mahimo nga state witness dari kay nagapati ang kapulisan kag mabugat diri ang ila ginatanaw nga may ihibalo gid ang ining timbang sa natabo nga krimen or pagkapatay ni Claire Diergos. Una nang ginpayag ang ginakuha ini sa Banwasang Barotac, Nuevo Iloilo, pero subong may mga information kita nga naman ini sa mayong nga lugar no kag safe upod ang iya sa ni nga pamilya. Kaya dalagan sa nga kaso subong may diid magyapon nga imbestigaran kag ginapadali na kuntani para ma-file na sang kaso kung sino man ang suspitsado kay natanaw diri nga bali maayo expert na sa sining hugada no sa paghimo sa sining krimen bangod damo sang senaryo nga ginhimo antes pa man ini matumod ang ini nga kaso. Sa dugang pang mga balita, disgrasya sa dalanon wala tuod ring na record no? May sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa bahin sang Dulunan Arevalo, motor versus SUV duwa ring pilason. Ang sabahin sang Barotac Nuevo sa Kabilawan, pick-up versus auto na head-on collision ini sila. Apat sakay sang isang salakyan, kag isa-isa lang ti isang ara karon sa hospital critical. Dre, ang isa pa gid sa lakyan, kuan man niyo, ginabungguan niyang sikad patay ining si Ever Tabanyag, taga Barangay Tuburan sa Saraga Iloilo, disgrasya ini nga mabungguan sang pribado nga salakyan kahapon man. Amo ni ang pinaka mga rason nga damo sa na-record nga mga vehicular accident rin. Kag costume ang rason gali sang pagkasunog to sang dalagita nagkalasunog tong iyang nagkalapaso tong tuhod niya, kamot niya kag likod bangod sa costume. Maray mo Halloween ti nagamit to siya gali sang glue stick na black kag kandila. So posible na dabot ang iya sa nga bayong, iya sa nga costume nagdaba-daba. Ayo lang kay nagapan gidayon sang miyembro sang Bureau of Fire Protection ang ining biktima kagindala sa pinakamalapit sini ka hospital. Ayo lang kay ang iya sa nga paso lang tuhod iya sa nga kamot kag iya sa nga likod bangod dugangan kun tani no ang iya sa nga pagpanami sang iya sa nga costume sa sini nga Halloween. So para mo ning mga balita diri sa amon sa syudad kag probinsya sa Iloilo kag ginaistoryahan ini subong gali Bombo Radio Western Visayas. Ang ginpapadaog na guidelines or Department Administrative Orders ang Department of Trade and Industry guidelines for payment option on the purchase of consumer products and services. Ang magbakal sa lakyan dapat wala na sang installment basis, dapat diretsohanay cash na bomboan. Ti okay man na, no? Bombo Richard, kaya kung tanawin mo subong niya, kung magbakal ka sang salakyan, do ka, ano naman lang, no? Do ka hapos naman lang, pareho na, pwede installment, amo ni amo, depende, sabi kung amo ning patuman sang aton iyang, ano ni pagtawag sang aton iyang gobyerno, sang may guidelines sa Department of Trade and Industry. Iba naton yung mga kauton, kung mga cash basis, pilabalang bilis ang salakyan, pareho na, mga basic na, mga 500,000 or mga nubo-nubo na mga 600,000, iban manilyon ka pesos, di ba lubudlay man na guro kung magpagwa ka sang amugid ang kadako ang kantidad, guro, mamilag-pilag ang makabakal sang salakyan, given sang sitwasyon, subo nga, mabakal ka pa imos lakyan, nga ika 10 time ho, pasaka naman today sang presyo sang gastos, grabe, do hindi nagid maagwanta, no, Bombo Richard?
Amo gani, pero tikon manotis naton sa ilabi na sa mga motorsiklo, mga motor ni hindi sila gusto nga bayad ka cash, dapat i-installment basis gyud sa mga dealers. So kung may mga ara dira nga may mga kwarta iban ginapabalik ang cash nila kay dapat installment basis gyud dapat pakitaan gali ini sang Department Administrative Orders sang DTI number 2103 no nga guidelines sa opsyon sang pagbakal sang salakyan. Ti kung mag-amo sila nga punto kay nakita nila dira nga ang pagbakal sang salakyan may 2 ka kalibo, may motor ka na mo, may pila ka kalibo, may ara ka na nga ara nga makabakal ka na sang motor mo. Iban gani pagkuha ito sa iyang 40 is dayon bakal sang motorsiklo dasig lang rohas. Muna gingaan option ang according diri sa Department Administrative Orders ang daw nga gaan sang option tipo pamangkot sina diri kundi may option ka either nga i-cash mo na sa aton sa niya makabaw pero ang punto bala kayang iban damo nagareklamo nga siling may kwarta kaya nga dala pero hindi kapag pabaklo siling napagyun talang sa installment basis para nga kuno api kun installment the more years nga magadugang the more man ang ginansya mo kalibo. Tama gid na Bombo Richard no kay kun amo na ang panso pag installment no pero siyempre para kung way analytic mas mayo kung cash para na at least isang bagsakan way ka na sang problema kadtong cash siyempre may mga kuan pa na may mga sarang benepisyo kapag kuan bala nga mabuol sa kung sa di mo maging bakal depende sa serbisyo nila ay kung installment kay man magdugay ta daw katunga nang ginbayad mo to Bombo Richard. Amo gid no dasig lang na kun amo sini nga pagplastar. Actually may mga kuan man diri may mga giyan giya bala ang manugbakal no either kuan siya makasya mahatag sa sang iya nga option makapili sa sang iya sining gusto abi kay balan mo ang katabo balan pwede ka kabakal cash pwede ka kabakal install or pwede ka installment or pwede nga combination amo na usually nagakatabo pero ang pamangkot lang sila ang isu sina kay kung kaysa kung may cash ka si sir mas nami mas favorable si mo mas mag-an kuno lugulugan mo imi in installment basis kundi tagaan ka option tagaan ang buyer sang option dari according dari sa DAO number 21-03. Mayon ni kayo na ipakita sa guidelines sa pagbayad kag pag-purchase sang salakyan or services. Anyway, hindi ta na kamo pagbalikan da. Salamat kay sa ato sa mga sisters. Sige, salamat kid Bombo Radio Western Visayas. So, naman kita yung mga kabina may nabili niya Tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo Franz Andrew Burgos. Sige hapon. Sa liwat, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo,